Sa number 7, pagkatumba sa truck nga puno sa karga nga tubo nakuhaan sa video. Himamaylan PNP hugot nga magabantay kag mangdakop sa mga overloaded nga mga truck. Nakuha sa video kagabi ang pagkatumba sa isa ka truck nga puno sa karga nga tubo sa highway sa syudad sa Himamaylan. Nakita nga amat-amat nga pagkahulog sa tubo sa truck tubtob nga natumba ini. Sunod sa traffic investigator, wala na talupang daan sa driver nga nabugto ang kable nga nagapugong sa mga tubo. Amukon nga nagkadto na sa wala nga bahin sa truck ang mga karga sini. Paglabot sa kurbada nga bahin sa dalan, dito na nga natumba ang truck. Wala man napilasan ang driver sunod sa pulis. Ang Himamaylan PNP hugot man nga magapatuman sa karon sa pagpangdakop sa mga overloaded nga mga truck gani duga nga pahanumdom sang PNP ang mga dapat nagakaigo lang ang load nga ikarga sa truck agud malikawan ang kaangay nga insidente. May insidente man sad tungod sa diin may isa ka pamilya ang napatay sa napilpilan sa truck sa Baguio City.